Ginadayaw ni Haro Archbishop Most Reverend Middlefield B. Billones DD ang anong kadekada nga pagpanindugan sa Bombo Radio Philippines sa pagdulong sang matuod nga balita kag pagserbisyo sa publiko kadungan sang 60th founding anniversary sang network. Sa iyang mensahe, ginpahayag ni Billones nga sa sulod sang 60 ka tuig nangin tumuran ng Bombo Radio sang kamaturan, pagpalangga, paglaom kag pagtuo, pag-isa responsable nga pagwaragwag. Suno sa Arsobispo, hindi lamang pagbalita na takos ang misyon sang Bombo Radio kundi mangin sa mga programa nga pangkomunidad para sang bloodletting activities nga amo ang dugong bombo. Pagbulig man sa mga biktima sang kalamidad kay iban pa nga inisyatibo nga nagahatag paglaom kag nagatkonekta sa tawo paagi sa pagkabalaka. Ginkilala man ni Billones ang paghatag sang Bombo Radio sang espasyo para sa pag-broadcast sang balaan nga misa kay iban pa nga selebrasyon sang simbahan nga suno sa iya dala na gud mapadalom pa ang pagtuo sang mga tawo. Ginengganyo man sang Arsobispo ang pagpadayon sang Bombo Radio sang misyon nga suno sa iya hindi lamang isa ka propesyon kundi isa ka ministry sang pagdulong sang maayong nga balita. Naghalad man sa iya pangamuyo kag pagtamiyaw sa mga nagabugos ng Bombo Radio Philippines kadungan sang katuyuan nga magpadayon ang network sa pagpalapnag sang kamaturan, pagpalangga, paglaom kag pagtuo sa kadahampak sang bombo. Me, every time I hear the beating of the drum, I catch, beyond the words, your message of God-centered values. Coverage of events and even hosting initiatives like bloodletting are not just to gain sponsors, but to create bridges of love that gives life to others. Assisting in the outreach for the victims of the natural disasters like storms and earthquakes are not just programs for rating, but the spread of hope. Giving spaces for the Eucharist and other holy celebrations are not just new scoop, but rather promoting spaces for divine encounter. This for me is the greatest standard of media excellence. As such, I wish to congratulate you for pioneering and sustaining for 60 years of spreading truth, love, hope, and faith. With profound gratitude, I thank the owners, the staff, and all the personnel. I pray that you may remain faithful to this work, which is also a ministry of proclamation of the good news. With every beat, may you continue for more years to resound truth, love, hope, and faith. My blessings, my prayers, and abundant blessings to all of you.